Masobra 180 ka mga lugar sa Northern Luzon ang apektado kag padayon nga nagaka-eksperyensya sang pagbaha nga dala sang mamunog nga ulan, tugas ang habagat o kun southwest monsoon. Sunod sa Office of the Civil Defense, lakip sa mga padayon nga ginbaha ang Metro Manila, Calabarzon Region kag Mimaropa kung sa diin may araman sang pila ka mga reported landslides. Madumduman nga sang nagligad nga Agosto 6 o kun Agosto 6, 7 ka mga individual sa La Trinidad, Benguet ang ginbawian gid sang kabuhi bangod sa pagkatipag sang duta. Subong nga Agosto 9, isa naman ka rider ang ginbawian gid sang kabuhi sa Antipolo, Rizal matapos ini nga natumbahan sang puno kag sang poste sang kuryente matapos ang mamunog nga ulan sa lugar. Naibaluan nga naglabot na sa 110,000 ka mga pamilya ang apektado sang pagbaha sa Luzon nga nagresulta sang pagbukas sang mga evacuation centers.